suportahan kagapon sa D3 Bio. Yes, dengue. Dapat mag-D3 Bio. May ara kang ito, import immune system. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala namin tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayogid, sumadamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa karusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isulayin ang nais parating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko.
Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Isibo niyo oras sa Pilipinas, alas 9:36. Oras, builog na iredulong sa inyo sa kalwan sang Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kag subuman, inadulong man sa inyo sa kalwan sang Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Kag inadulong man sa inyo sa kalwan sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, extend food supplement for men, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ay, siyam na lang kadlaw ang nabilin mga ka-K5. Paskwa na, daway lang mabalaan sang nagligad pag-countdown naton, isa kagatos pa kadlaw na bilin. Subong siyam na lang kadlaw na bilin. O gani sa aton nga mga pinalangga nga mga tagparamati, advance Merry Christmas and advance Happy New Year mga ka-K5! K5 Night Watch, K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag manghitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch, Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch, Night Watch, K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch, Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch, Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch, Night Watch.
K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. Saliwat may gabi na sa inyo tanan mga ka-K5. Mayang gabi sa bilog nga Western Visayas. Mayang gabi sa aton makauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad sa 7 tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos na Pasaro, Mandurriao, Mulo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagpalamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka Component City sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan kay Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa malabutan sang aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na. Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. K5 Night Watch. Sa kinandan mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Liwat kita nga magatalakay na sang pila ka mga dragko nga mga issues. Mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan, mangin kaupon man aton karon na mga balita na kag information halin sa aton nga mga ka-K5 patrol reporters. May kang tanan sa ila nga manatipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Kung naton karon sa patrol ka-K5 Aaron Lloyd Rifuyo. Kung man sa aton nga piloto ka-K5 Ramilo Palit. Samtang mangin kaupon man aton karon na mga pilaman ka mga balita ka information kalin sa aton nga mga ka-K5 beat reporters. Nagikan sa City Hall po naton si ka-K5 Jenny Kauyunan. Provincial Capitol po naton si ka-K5 Alexis Calante. Kag mga balita mga ka-information na tipo ni ka-K5 Karen Badilla kag ka-K5 Kim Kaluyo. Sa kinandan, upod naton diri sa technical side. Ka-K5 Andre La Pastura. Sa aton nga news center, upod naton si ka-K5 Rachel Haka. Sa kinandan, ako naman ang iyo ka-K5 June Alojado Capulot. Naga-welcome gate sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5. Today is Monday, December 16, 2024. Kapit sa 16 na kita subong edisyon. So good na mga ka-K5 kagaina sang kaagahon nagsugod na ang simbang gabi. So hasta na sa kwan, hasta na sa maglapit ang Christmas mga ka-K5. Sige na nga to sila nga simbang gabi. So siyam na lang gid kaadlaw mga ka-K5 ang nabilin. Paskwa na dayon. Meaning 8 days more to go before Christmas. 9 days more to go Christmas na. Gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Advance Merry Christmas sa inyo tanana. Siling nila, pirme ka lang siya, K5 yun ka panamyaw sang Christmas pagkatapos, wala mo kami ginapatukaran sang Christmas song. Grabe ka mo magtira sa ako mo daw sa sakam-sakam yun naman ko pirme ba? Sige na lang Kaya mo naman ang inyong ginapangayo sa akon. Prober ko magplastar sa aton nga mga dalagko, nga mga issues, nga mga dalagko, nga mga balita, mga ka-K5. Hatagan taga mo na isang Christmas song. Pero antes sinati ginapang tamyaw tanay isang mayong gabi ang aton nga mga kwan, ang aton nga mga followers, no? Ari ho ang mga taga Jinjin Kandingan and Seafoods Restaurant Bladaho gapamati ni, Ari ganiyo nagchat sa diyo. Sila nga Sir John, pagkaon nyo din sila nga sa Sablugon Pase. Diri sa may Jinjin Restaurant, siya may nabilin nga kalo. Ari man di sira, gintago kumana. Gapabalo-balo gini siya nga nalipatan kong kalo. Kuto ni napabalo-balo aging nga dumidyo gamat-amat nakukuan ba? Malipaton.
Ay, sige, tago-taguan lang da. Kay kwaon ko lang galing na sa sunod nga mga kwan. Gagi kami da simo kada Sabado. Botsingon sa Sabado, tikitain naman tada eh. Kaunon ko naman ang kanding mo. Wala, sige ha, oh. Salamat kit, taguan lang anay da ang aton nga kwan ang aton nga inang kwan ang aton nga ano gani niyo nga kalo taguan lang anay da. Kamay gabi da gali sa kay Novian Bahade, sa kay Michelle Pagay, kay Angelica Kim Fernandez, kay Mian Pagay, kay Nick Labrador, sa kay Jerry Siles, kay Ariel Landa, sa kay Kim Justin Tropico, si Joseph Pinggoy, si Reggie Lusaya, kag si James Palmes, sa kay Angelica Kim Fernandez. Mayong gabi man, no? Salamat kay sa paghatag sang kag pag-akomodar sa amo sang kanamiton nga kanding kalderitas. Kasunod gani, luto ka mo da sang inasal nga pantata kay paborito ko ginaya. Kay may mamakita ko da nga inasal nga pantata laban-laban sa kamon ko ginadayon niya. Ala, sige Wari na ang bahanon pa pamaskwa kay daw gapang sukna gi kamo nga siling nyo. Sige lang kamo kapanamyaw da sang Christmas nga 9 days mo to go. Christmas na pagkatapos kamo sang patukar sang ang bahanon pamaskwa. Sige wari o imbukada ho tirada ni tirada. Bites. Pasko na naman kay tulin ng araw. Paskong nagdaan, tila bagong kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko na naman, kay tuli ng araw. Paskong nagdaan, tila bagong kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Tanging araw na ating pinagkamimiti. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang pag-ibig nagahari. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Tanging araw na ating pinagkamimiti. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang pag-ibig nagahari. Merry Christmas! Advance Merry Christmas sa inyo tanan! Ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Tanging araw na ating pinakamimiti. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang pag-ibig nagahari. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Tanging araw na ating pinakamimiti. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang pag-ibig nagahari. Ang pag-ibig nagahari. Hey, kampiyon! Kita nyo gilang na. So sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati, advance Merry Christmas sa inyo tanan-tanan. Kag advance Happy New Year. Ayos. Ala, sige, at least why nakuutang sa inyo ha. Why nakuutang sa inyo? Hindi bla? Piho na. Sa mag-request na karon sa iban pagit nga kanta, ako bala. Sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5 sa pila na ka mga dalag ko nga mabalita kang information. Aton pagatalakayon sa aton nga pagpangalagad. Sa aton karon nga mga headlines mga ka-K5. Sa mga
dalag ko nga mga balita kay informasyon, balita lokal. Duha ka 13 anyos patay sang nalumos sa banwa sang Pavia. Yahay, kaluoy man niyo. Nawili ka paligo. Sa may suba mga ka-K5 ay nagkaralumos. Way na selebrasyon sang Pasko ni. Ay man nga, inamatyan ka na imo. No? Kinasiling naton bala sa ato sini nga mga kauturan sa ato nga mga pinalangga nga mga tag para matilab ni sa mga ginikanan. Bantayan nyo gid inyo nga mga kabataan. Lalapigin na magsagi isang hinagaray nga magkadto sa mga dagat, magkadto sa mga suba, agod nga magpuro paligo. Dapat ini silang mabantayan sang maayo para nga inang malikaw sila sa ginatawag naton mga ka-K5 nga inang katalagman. Kaya hindi naton masiguro ang mga lugar. Maligo sila sa suba, okay malana. Maligo sila sa dagat, okay malana. Basta may gabantay lang. May nagalantaw-lantaw sila bala. Kung sila mismo nga mga kabataan ang hinagaray para nga magpaligo pagkatapos o isang lagko nga nagalantaw o sa mga maedad-edad na mga tigulang nga mga kaupdanan. Hindi mo masiguro mga ka-K5 kaya base bala kung mawili o kakabalo nga dalom na lang katuan mo. Imay lang kung kabalo ka maglangoy. Isan pagani kabalo ka maglangoy kung kay isa nga basta gani nga nakakato kay mo sa mga nadalom nga porsyon kaga inang may masawiran kada may masalahid may salawidan kada nga mga kunano-ano da mga bato-bato da mga ka-K5 so halong gid ay kinanglano naton mga ka-K5 mga magapabilin nga mangin ma-feel naton ang ginatawag nga Christmas kung malipayon ang tagsa ka pamilya paano nagkaroon pag mangin malipayon ang pag inang pamilya sang tagsa-tagsa kay Maria Ihunis Tigarapon ni Santissima mga ka-K5 ay mga nagkalamatay kamo inyo sarihan tanak karon mga ka-K5 diri sa ato sining pangaragad samtang sa iban paginaton nga mga balita sa dugang nga mga balita lokal sanggo ni ang panlalawigan mga ka-K5 pasaran sang resolusyon ang mga problema nga nakita sa Ongka flyover kag ipakaayo sa DPWH. Subong lang kamo nakakwana, subong lang kamo sabong lang kamo nakabugtaw. Natulugan kamo nagligan no subong lang kamo kabugtaw. Storyahan tanan karon mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Sa bagay may maganin na kayang SP nagakwana nagahulag. Ang sangguni ang panglungsod bala nagahulag. Sangguni ang panalawigan niya or ang sangguni ang panalawigan gali amo nagahulag. Sangguni ang panglungsod yayahay. Ang ilang nga ginasapak to subong niya kung paano kakason tong mga tarpulin to. Nangin madinalagon naman sila subonga. Nangin madinalagon naman sila no ang hari sang ang hari sang mga kaharian diri sa syudad sang Iloilo. Kung ang akon pagkilala siya niya taya lang mapatay pero ang iyang batasan na mumangyapon. Sili ko sino nang buot mo silingon? Ya basta. Ngay gigaliwat ng batasan na Maria Ihunis Tigarapon ni Santissima. Ambal sa akong kilala niya, abi ko ano nagbago na kag nagbalik na sa sabak sang Ginoo. Galing siya may pagkademonyo magyapon, no? Sili ko sino nang buot mo silingon? Ya basta. Aling ko tiway man ti basta kung basta iti buot silingon niya tiway kita sa may matumod kaya ginahambal ni mo. Niya basta kasi niya jutala na siya mapatay. Niya nagpaluoy-luoy na gani. Pero niya pagbalik niya ang batasan niya na sobra pa hindi na makarakara batasan niya. Sobra pa niya laban-laban Pananitan abi mapatay ni sa kalibutan. Laban-laban mga ka-K5 ni hindi na magbaton sa iya si Lucifer. Kay basi bla kung agawa niya pa posisyon si Lucifer raw. Di sobra pa sa kay Lucifer mo.
Basi bala maghambal sa bala nga si Lucifer nga sa niya hindi ka disakon. Mudlay na. Ya basi bala kung mawadaan ko di sang kuan ba sa agawan mo ko posisyon sa trono ko di ba sa agawan mo trono ko di. Maria, ihunis ni garapon ni Santissima Santimoso no. Oh. Ang sangguniang panlalawigan mayo kay nagkapasar pa sang resolusyon muan na resolusyon kuno nga kinanglan ipakayo gid sa DPWH sa mga problema nga nakita nila sa Mayungka flyover. Kadugay-dugay na nga problema subong kamo inyo nakahulag. Sa bagay mayo na nagani kay nakahulag kamo. Ang sangguniang panglungsod gani ya. Mga apa bulag bungol. Apa bulag bungol. Mga kakifay sa problema sa sanggunian o sa problema sa Ungka flyover. Mga bulag na sila, mga apa ka mga bungol. Pero kung para gani sa ilang personal nga interes, sara dayon. Di pa privilege speech sila dayon. Pero kung para gani sa mga pumuluyo nga karaydan, why tupa sila. Sige lang. Bay lang na islada, mga ka-K5. So, amo na ang ginahimo karon sa ngato sining katapo sang sangguniang panlalawigan. Ang sangguniang panglungsod ya pabayin nyo na da. Kay kung ano na ang kung ano na ang mando sa ila, sang ilang hari-hari da, masunod-sunod mala na sila. Man kilala na sila kag-identify na sila sa mga pumuluyo nga mga istampa di guma o kung mga rubber stamp. Magambal ka nga rubber stamp, kung ano lang to ipaobra sa imo, sundon lang ba? Kita nyo na mga rubber stamp? Ginablang ginauyatan ka ginamula na o, ginama mo na chug. Bot silingon, kung ano to, kung sa diin lang gusto sa ila, sang nagauyat sa ila, dito man na sila mahulag. Kung anong gusto sila mo lang na. Ti pabayin nyo lang na sila da ha. Ti galing kay matiam mo na. Ining mga nabatyagan ninyo nga mga miserable nga pangabuhi diri sa syudad sang Iloilo. Amo na sa ang tugas ang mga rubber stamp nga mga konsyales. Yan to sa nyo da. Balak mo da. Ay basi kung gusto nyo pag magantos pag isunod nga mga tinuig. Sigihan nyo sila. Kung gusto nyo pag nga mag-antos, pag idugang nga mga tatlo pag ituig, gabi nga dugang nga dugang nga tuig nga antos. Gusto nyo mag-antos pag idugang tatlo ka tuig. Ay sunoy sigihan nyo sila nga sigihan nyo sila, upda nyo man sila gyapon, sila magyapon, ibalik nyo da. Hindi bla? Amo na mga ka-K5, gusto nyo nga magsigi, gyapon nyo nga pag-antos, ang pagmahal sang mga balaklon, ang pag-antos sang puwerte nga traffic diri sa syudad sang Iloilo, ang pag-antos sa mga balayran nyo sa mga sa mga inang parking fees. Gusto nyo mag-antos yung mga amo na, mga matag-as nga mga real property tax. Sigihan nyo ang mga rubber stamp. Ang mga estampa di guma na blaw, di tunga-tunga. Grabe ngalan nila ba, estampa di guma, di tunga-tunga. Nasigihan nyo. Kay ang ngayan gina sila da. Kung ano tong gusto sa ilang hari-hari dati, amo man nga sunod nila. Ang kahalimbawa sa ila mga ka-K5, nablang ginauyatan ng uyatan ng munang rubber stamp gani. Pag pusdak sila, muna dayon ang magwa. Pag tumok sila, muna dayon. Hindi bla? Ala, sige. Sa iban pa ginaton nga mga balita ka informasyon, sa iban pa naton nga mga headlines. Ang dinagyang ticket, kung pwede na mabakal sa online, ayo di, damo-damo naman ni racket nila. Sa bagay, iyan isang dinagyang foundation. Kung naman, pero ang mga kiosko, damo-damo na marakit da, mga nagaganansya da, mga barangay kapitan nga mga animal. Ay, sorry. Kalma. Baby, kalma. Good vibes lang to Peace, anaya, peace.
Peace. Peace be with you. Sa ato sila nga papangalagan mga ka-K5 iban pa nga mga dalagko nga mga balita. Sa mga balita nasyonal, si President Bongbong Marcos mga ka-K5 gin panginwala ang iya sining iya sining gin pa nagpatigayon siya sa ginatawag naton mga ka-K5 nga loyalty check sa PNP kag sa Philippine Army, sa Armed Forces of the Philippines. Nag-loyalty check siya. Nga how? Nadlok siya nga basi kumataltal. Kabalo ka mo, ginapreparar karon sang kwan mong, ginapreparar sang kongreso, no? Ginapreparar sang kongreso nga i-impeach si Vice President Sara Duterte. Karon, may ara man karon nga mga pila ka mga grupo, nga plano magmarcha sa dalan, mga ka-K5 kag isinggitan mga ka-K5 ang pagparisan sa kay President Bongbong Marcos. Tipertek sadyan eh. Pauna-una, sinong una makakas? Tingin mo karon ni President Bongbong Marcos may nagwa nga balita nga may loyalty check siya sa mga sa mga PNP kag sa AFP, mga ka-K5. Ti sadyan eh. Kabalo ka mo, si Tatay Digong, siya gid lamang ang presidente nga nagpasaka sang twice o kon dublado mga ka-K5 nga sweldo sang Armed Forces of the Philippines kag sang Philippine National Police. Without Tatay Digong, ang sweldo sang aton nga mga PNP kag AFP laban-laban gaigod man gyapon. So muna ko nga may loyalty check karon si President Bongbong Marcos. Pertek sadyan eh. Nano PBBM, nano da may disgrasya do basi may tulog ka? Ay sorry, peace. Kalma. Baby, kalma. Peace. Peace be with you. Ang mga balita ng inabatian mga ka-K5 ang buylogman nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sang Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Amo niyang nami mga ka-K5 para magapabilin nga healthy ang lawas naton. Mag-detox kita pinagi sa paggamit sang Klinika DTX 500 kay inisya mo ang superior antioxidant. Mga ka-K5, detox your body with DTX 500. Kag wala labot sina manami ini siya mga ka-K5 kontra sa diabetes, kontra sa hypertension, kontra sa iban nga mga balitian, most especially ang cancer. Ang cancer kinang likawan naton kay once ka sumunod ang cancer sa lawas ta, mag-develop ang cancer sa lawas naton, kabudlay na inibulngon mga ka-K5 ha. So gani sa aton nga mga tagparamati labi na gid ang sarcoma cancer niyo. Baw isa ini karer o kun tawag naton nga tumalagsahon nga sahi isang cancer pero budlay bulngon labi na kon nag-aran na sa late stage mga ka-K5. No? So mga pila ka mga klase mga ka-K5 sang sarcoma nga cancer amo ni ang soft tissue sarcomas kag ang bone sarcomas. Halos 60% ang nagatubo ini mga ka-K5 sa aton nga kamot ukon sa TL, 30% sa tiyan, kag 10% sa aton liog ukon sa ulo. No? So ang mga pila ka mga factors kung nga ang nagapataas ang risgo sa pagtubo sang sarcoma mga kabyanan, mga ka-K5, amo ang history sang radiation therapy, chemical exposure, malawig nga paghubag sang parte sang lawas, genetic disorders o may ara nga sa natawag naton nga family history sang cancer. So mga usual nga mga sintomas ini sang sarcoma amo ang pagsakit o kung paghubag sang tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, kag hindi magihong nga mga joint, kag ilabi na gid ang madali lang kang hinali lang nga pagkabali sang ato sini nga mga tulan bisan wala ini sang rason. No, so likawan na naton ini ang mga cancer kag iban pagid nga mga klase sang cancer, labi na ang sarcoma cancer. Mga ka-K5 kinanglan gamit na kita, inom na kita sang Klinika DTX 500 kag may TC sa kada adlaw-adlaw nga tanan. Kay puno ini isang anti-carcinogenic properties ang DTX 500 agod nga mapunggan ang pagtubo sang mga bukol sa aton nga lawas. Nagapataas man kag mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols mga ka-K5 nga halin sa DSE sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer.
Ang Mighty C naman, isa ka alkaline vitamin C, ang kampyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities naton. Agod nga patyon ang mga guba nga mga selula sa ato sining lawas through apoptosis bago pa man ini nga magmutate kag mangin kanseros. So ano pang ginahulat ninyo, hindi nyo paghulata pa nga magtubo mga bukol sa lawas ta, magtubo ang mga kanser kag iban pagid nga mga balatian sa lawas naton. Proteksyonan naton ang aton kaugalingon. Kinahanglan naton mapasapataaso ng ato sining immune system. Wala labot sina i-detox ang ato sining lawas. Kinahanglan mag-inom na kita sa Clinica DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw mga ka-K5. Ang Clinica DTX 500 kag ang Mighty C nga bakal na ninyo ini sa tanan nga mga butika nationwide. Pwede ma-order sa Shopee kag sa Lazada. Pwede man kamo magkabakal gid sa ato sining Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Kag ini siya mga ka-K5 sa Pizza 20 City kag sa Pizza 29 may ara kamo sang discount nga nga maagom, no? Kay may ara kita sinatawag naton nga month end sale promo sang Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center Incorporated mga ka-K5. No, ini siya lantawan ninyo mga presyo bala. Katulad sang DTX 500 dati mga ka-K5 1,400 nang iya sini nga isa ka box. Subong mga ka-K5 may ara na lang sa nga 1,250. So maka-discount kid kamo. Ang D3 Bio amo man. Ang isa niya kakapsula sino, isa niya ka inang soft gel. Nagalabot ini sa 14 pesos ang isa ka soft gel. Subong mga ka-K5 no. Tag 12.50 na lang. No, so bot siningon magbakal kisang 100 ka mga kabilog, may 1,250 ka na lang nga ibayad. Nga instead sang 1,400 mga ka-K5. Amo man ang Mighty C sa nagligad 800. Bangod kay may promo kita nga month and promo, ini mga ka-K5 ang magabili na lang sang 800 or ang 800 mabili na sang 700 mga ka-K5. Amo man ang DTX 500 kag iban pagid nga mga kuan nga mga produkto, Extend Food Supplement for Men, tag 2,000 ang isa ka box. Subong 1,700 na lang. Kaya ko sang inyong mga ma-discount niyo. So ano pag ginahudat ninyo, mga ka-K5, no, hulaton nyo sa Pizza 27 ka Pizza 29 sa tanan nga mga Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center, pwede ka mo makabakal sang discounted na mga ka-K5. Ang aton nga oras, alas 10:07. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya. No? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo.
ito. Tama Ako na eh, di ako na ka... Ano? Wala na ba tabo siya ko daw. Luha ko. Sabi ko man pas mo. Ngayon na kadaan ako na. Sadya ko kanina kabato na ako na. Daw ka, happy birthday. Sana malala ko na pas mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Naging daan din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulok-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magina pa kayo nanay. Nagapapatuod lang ini nga bisan sa tatlo palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na dream. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM!
Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC Patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya nga mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa Lodia! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, tawon nyo! Ay, kapang bunyak man kasi, kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat, mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the five. K5 News FM, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga ng aton nga oras karon. Nakalabor kita sa 10:08 minutos na nakaligad sa alas 10. Sa ato sini nga pagpangalagad, prober kita makuha sang situational report. Nagikan sa ato sini nga patrol, mga ka-K5, i-check na to na ang latest weather report nagikan sa ato sining local Pag-asa para nga kuha na to na sitwasyon sa ato sining panahon subong. Mga ka-K5, kari karon sa piyag na tong linya si Engineer Charlie Depra sa local Pag-asa. Engineer Charlie Depra sa latest nga weather report. Good evening. Yes sir, may gabi sa tanang pagpalamaki sa RP5 News FM. Yung pinakuling nakas na paraunter ulit lang sa December 16 sa 2024. Alas 6 kayo na sa hapon, nalalis sa ang notice sa area at nakulakan sa base sa mga available data. Iyara sa resinto sa 25 km na sinangan, nakalakan na sinangan, Puntagon City, Davao del Norte. Nakaindi din sa mga intertropical convergence zone or ITC day na nagapit po sa live ng Mindanao. Ang nagkasailan rito, magalaman ng kalangitan, may scattered ng mapagulan, pagpapalagpapot sa lasting ITC day. Sampang na din niya bakit sa ng Visayas, particular sa Dalsang Iloilo. May araman kay kasi magalaman ng magalaman ng kalangitan, may mga isolated yung mga magulang pagpagulat para doon sa Dalsang ITC day. Makasarangan yung hangin, misali namin na nasintangan, magadalang sa makasarangan man ito pag sa kalagatan. Antad sa ato temperatura na sa 26, 39 centigrado. At daw nagtunod alas 5:30 na sa hapon, magabutlak alas 6 na kuha sa aga.
Kaya kung pinakuha nga nakapanahon dito rin sa Iloilo Pag-asa, Charlie Tetra. Engineer Charlie? Yes, sir. Oo. Inang way kita sang may na-monitor pa man nga mga weather disturbance sabi nga ara sa sagwa sang pungsyon naton nga may tendency nga magasulod diri sa aton na Engineer Charlie De Prasser. Yes, as of now, sir, may kita na LPA na susunod na sa Philippine Area of Responsibility na sa 225 East, Southeast, ng Tagum City, Davao del Norte. Low pressure area ni sir. Yes, sir. So may tendency nga mag-develop ini sa isa ka bagyo. Ang ini nga LPA, sir, continuous monitoring kita sa gihapon pag ang ini nga LPA moderate chance na posible na develop into tropical depression. Okay, mga more or less mga pila ka adlaw kag may baluan naton nga mag-develop ini siya sa inang isa ka tropical depression, sir. Within 24 hours, sir, posible mag-develop na ini tropical depression. Ano sa LPA? Kag more or less sa inyo sining paglantaw may posibilidad nga magasulod ini sa aton sa Philippine Area of Responsibility. Yes. So far sa karon, sir, ari na ini sa sulod sang par sa Mindanao area. Sulod sang par na gisa gali sing LPA sa pro ara sa sulod na sang par. Yes, sir. Okay. So kung pananita nga mag-develop sa isa ka tropical depression within sa Philippine Area of Responsibility na sa dayon nga daan. Yes, sir. Okay. Mga 22 hours, no? Nga may tendency nga mag-develop siya. As of now, sir, base sa monitoring natin na moderate chance na mag-develop into tropical depression within 24 hours. Why chance nga matunaw ni? Mupala sila ito nga continuous monitoring natin na posible magbago pa ako na mag-usaw pa ako na magigisa pa ka tropical depression. Sige. So with that, Engineer Charlie De Prasser, salamat kayo sa information kag mayong gabi. Welcome, sir. May gabi sa luwan. K5 News FM Kampiyon Report. Damang Christmas kita sini sang kuanaw sang bagyo aw. Maria Unes di garapon ni Santissima. May nakita na nga to sini nga local Pag-asa. May nakita na mga ka-K5 sang sang low pressure area kag within sa Philippine Area of Responsibility dito sa mga area sa Mindanao mga ka-K5 ang ining low pressure area. So within 22 hours kina-expect naton nga ini siya mga ka-K5 ang mag-develop sa isa ka tropical depression o kung ti pagabang kita nga tropical depression ti bagyo mga ka-K5. So gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagpermati pangamuyoon ta nga kabay pa nga matunaw ini. Kay may tendency nga pwede man matunaw pa man kuno Pero amo ni kada medyo nadalom-dalom sa subong mga ka-K5 Daw magigit kagang sakit sini kay ang target yang ara sa subong sa may area sa Mindanao. Sa may area sa Mindanao mga ka-K5. So gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagpermati within 22 hours makwa ang development kung bala ini siya mag-develop na sa tropical depression. Buat sino mag 22 hours ni 16 subong 17 18 mga pitsa 19 mga pitsa 18 22 hours man lang mong so mga ka-K5 pitsa 19 pitsa 18 19 ay sa kalainin. Dama maskwa kita sinisang kuanaw sang bagyo kabay pa nga hindi lang. Sa ato sila nga pagpangalagad mga ka-K5 nakadala sa aton nga oras karon nakalabor kita sa 23 minutos na kaligad sa alas 10. Ara na si K5 Baron. Bere check nato ng sitwasyon sa palibot sang syudad. Din sa Subong man, may iara nga Iwag Festival to sa Pututan. May ari makita diri nga Christmas light sa may Capitol. May ato man to sa may City Hall. Kag night market nila to. Hasta kuno saan o ganing night market to sa City Hall man. Sa may Plaza Libertad dapit area mga ka-K5. Kag diri sa Pututan sang subong ila mga adlaw gin open ang ginatawag naton nga Iwag Festival dito sa may Banwa sang Pututan. Pero check naton ang sitwasyon sa palibot sang syudad Subong.
Kung kita kay K5 Aaron Lloyd Rifoyo. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 Aaron. K5 John, mayong gabi. Oh, mayong gabi. I miss you. I miss you too, Maninoy. Oh, kamusta ka na, ihado? Ari Maninoy. Nagapatawhay na lang. Kaya nagapangita kita sa balita ng mga pinasahi. Kaya nagalibot-libot sa syudad sa Iloilo. Sabi ko, gapangita, uyab. Tapos patawara ka kay Carl John. Balita, balita, gali ang pangita mo. John mo? K5 John. Oo. Karon diri kita sa may isa paglibot-libot aton sa K5 John. Masanag ang Plaza Libertad, Molo Plaza, ang Kapitolyo naton, City Hall, K5 John, kay pila pa ka area sang syudad sa Iloilo. Pero diri kita sa may area sang Lapas K5 John. Makita naton kahit sa mga paglibot-libot naton puro sa nang kasanag sa mga Christmas decor. Pero ang area sa Lapas sa K5 John, nakita naton daw manami manang napang plaza sa Lapas sa K5 John, pero amo ni ang sitwasyon niya, may pila lang ka mga dekorasyon ka ang isang regalo, suga lang nga masinti ka K5 John, kag wala sa nga gawa tao ang ining plaza iya. K5 John, kung ikumpara sa pila ka mga ang Lapas Plaza. Yes, K5 John. Oh, tikay sirado man na kada gabi, hindi bla? Yes, K5 John. Pero tuwide ka may open din nga gate nga diri sa malapit sa tubang sa nga Alapas Police Station. Dili open man sa K5 John. Kung sa rin, pwede ka man diri ka paliwaliwa, ka walking, kapod sa imong mga abyan, partner ka K5 John. Kaya may-ari gani diri sa nga mga pila ka mga individual. Ang nagalakat-lakat diri sa may Lapas Plaza ka K5 John. Gali. Pero daw way gidya makwano, way gidya butangan kag ma-designan sang nami nga kwano, nga mga ralantawon dira sa may Lapas Plaza no, magluwas gid lamang sa koy nga no nga isda. Yes, kasi John, magluwas sa fish pan sang koy. Ti amoning tumang kasinti lang kita kay John, pero tikon ni Sipon malapad din ang klase sa plaza sa sining Lapas kung hindi magsala do pareho lang sila posible kay John sang Haro Plaza di kay John. Di malapad niya may tennis court ining Lapas Plaza, may football field kag may covered gym kay John kag miyara man gani isang entablado. Tiyan mo ni ang sa bilog nga plaza kay John sa Iloilo City. Daw mo lagi ni K5 John nang hindi matawo kag pinakasimple nga disenyo or may pinakasimple nga Christmas decor. Di mo rin K5 John mga laragway sang regalo, bell kag sa iyang nga pangalan nga Lapas Plaza. Di may mga regalo nga mga disenyo kay K5 John. Daw hindi mo diya mabatsagan ang espiritu sang Pasko ablaya kay K5 John. Gaway gino, daw kikita Christmas tree, no? Puno lang di sa mga gani kay K5 John. Puno sa mga gani, pine tree. Kag mapila ka mga dahon-dahon rin kay K5 John. Di ka namin man tanawon sa nga mga struktura dire. Moderno nga isa disenyo sa nga struktura. Kasi kalapad sa mga dalan dire. Kadami isang landscape. Sa mga pagplastar sang puno diri kay K5 John, tiyan mo di kalapad din sang ining koi pond kay K5 John. Tiyan mo mananing ang manami ito tanawon kung sanag-sanag pa kay K5 John ang ining mga managmi nga isda diri sa may Lapas Plaza. Pero ti the rest away na kay K5 John amo ni kulang gross budget na. Basi kay K5 John, basi kung ikaw palang grocery nila, basi ikaw pa kung naman kapanami sini. Ano ipanami ko na da? Kung mag-consular ka na ka nagkakita John? Pwede galing sinutuig pa basing mga budget na da kung di na ito nagkaladto to. Budget ko na tutuingin panghatag nga tag 30 mil sa mga kwano, sa mga sa mga ano ganin niyo, sa mga empleyado.
Ang iban nga mga plaza yang nga nami man nga dre sa may lapas daw pamatyagan kuno pinabayaan yung klase ka. Amo na dang pinakapalangga ni mayor nga kwan nga plaza kay ang kwan kuno na ang fish pan kuno sangkoy na da project kuno nakaasawa si kwan si Inday Rosale. Tapos hindi man namin ang plaza na da. Ano na tabo? Ababa. Kalma. Peace. Oh, kalma. Peace. Sige Ti ano ra lang tawon tanadabi kay way man ra lang tawon man. Yes, sa mga ni amo ni Kaki5 John nga di kadamo sa nga pwede man tanin naton nga lagawan o kuan sa situation na report amo ning hindi lang sila Kaki5 John nga ang puros naman nami ang yara sa syudad sa Iloilo pag-abot sa nagilapit ang Pasko kundi may yara man sa porsyon nga daw kaluyagid nga mga plaza diri sa syudad sa Iloilo Kaki5 John. Okay, sige. Sa mga Kaki5 John ang sa aton nga dalanon super kadawahay naman diri sa may Guerbana Street kon diri sa porsyon sa Lapas Police Station kagrangkoy dito sa pariko sa may Rizal Lalapas Kaki5 John katawahay na sandalan naton. At the same time sa paglibot-libot naman sa may General Luna Street Kaki5 John sa may atubang sang Iloilo City Police Office naglapos kita pa Ledesma Street upon City proper. Kaki5 John naglibot kita dito katawahay sandalan ta makita ta lang gid nga nagabiyahe ang mga tricycle driver naton, mga taxi, mga delivery food rider naton kag may ara man sa mga nagabarigya sang karne Kaki5 John subong So, kag ngaton nga kalangitan Kaki5 John matrutawhay pa man subong pero dito makita naton nagagumguom Kaki5 John kag sa mga kultura naton nga nagabiyahe subong nagatrabaho pa sa mga rider naton balong gid sila Kaki5 John sang raincoat kaputi payong kagkalo kag ni sila magkalipad Kaki5 John nga maginom sang Mighty C ang alkaline base nga vitamin C nga nagapabasko gid sang ilang immune system nga nagapahilway sang ilang lawas sa posible mga balasian. Okay. Ang mga pulis ta subong na may makita ka mga galibot sa bilog nga syudad? Yes, Kaki5 John. Sang naglibot kita diri sa my Garden of Love, may nakita nga mga police patrol, naga-roving sila. Amuman sa may area sang city proper, may ara man diri sa may area sang Molo, sa police station 7 nga nasakpan nga mga barangay ni ara man Kaki5 John nga nagarubing sila subong kag kaang kasubong man sa distrito sa Mandurriao kag sa Arevalo kag sa Haro Kaki5 John. Sige Kaki5 John. Ini ang nakuha naton nga sitwasyon diri sa may area sa syudad sa Iloilo. Kag ini nga sitwasyon sa Kaki5 John ginadulong gid sang kaluan sang DTX Coffee Mix. May kapay ka na naka-detox ka pa. Ako naman si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita. Serbisyo Publiko Kakaringawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Ayos, daw medyo tawhay man daw medyo tawhay man ato sila nga sudada. Ang gikatuan na bito ni K5 Aaron laway nga plaza itong gikatuan niya to. Ito daw ay ko gana lantaw. Ay pa naglagaw kung na si Kapitol to. Damo pa to makita namon. Sa plaza nito isak bilog tao to may kami kita to. Sige, mga balita, mga Kaki5 ngayon nabatihan ng builogman nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sa Klinika Distri Bio, antiviral, antibacterial specialist. Mga Kaki5, para sa mga kauturan naton nga medyo mahina-hinang immune system, inang gamay-gamay nga diferensyabla. Mga Kaki5, nagabalatian, gamay nga trutalitid, gamay nga basa sa ulan, dayon sipon, hilanat, ubo, trangkaso. O para madula ini mga Kaki5 kag mangin mabakod ang aton nga immune system o gamit kita sang Klinika Distri Bio.
ang Klinika D3 Bio. Sa ini ka antiviral, antibacterial specialist, mga ka-K5. Kag magluwas sina, ini siya mayo man sa iban pagid nga mga virus nga nagadevelop sa atong lawas. Kaya sulod sa atong lawas, mga ka-K5. Katulad abi sang dengue subong. Importante gini ang Klinika D3 Bio. Nga kaya ang Klinika D3 Bio, mga ka-K5, isa ini ka superfood supplement ginhimo gikan sa cold pressed extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga natural antimicrobial properties. Ilabi na gid batok sa mga virus, pareho gid lamang sa dengue, mga ka-K5. Ang D3 Bio, mga ka-K5, may ari ini nga medium chain triglycerides nga halin sa cold pressed extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio. Ginahimo niya ini ang ginahimo ini sang aton nga lawas into monoglycerides. Isa na dire ang ginatawag naton, mga ka-K5, nga inang monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa D3 Bio ang ginakonsider nga isa sa mga pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton sini nga palibot. Ginapanami man sang D3 Bio through MCTs ang absorption kag pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Ang vitamin K, mga ka-K5, isa ini ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobrang bleeding o pagdugo kung ikaw ang ginadingge. So gani ginapanami man, mga ka-K5, sang D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig proseso nga platelet aggregation. Nagabulig man agod nga malikaw ang ato sini nga lawas sa bleeding kung ikaw na impiktar na sang dengue. So ano pang ginahulat mo, mga ka-K5, para malikawan naton ang dengue? Malikaw kita sa iban pagid nga mga pamalatian, magklinika D3 Bio na kita. Kung gusto mo nga mag-ayo, magklinika D3 Bio nga bakal sa tanan nga mga butika nationwide. Sa ato sining nagkalalaing nga mga butika malapit sa atong nga lugar, kag sa tanan man nga mga klinika de Alternatibo Medicine and Wellness Center ni Doc Ramil Oy, mga ka-K5. Ang aton nga oras alas 10:37. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ang nais parating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang
FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon istasyon! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Peha Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon ng estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Halilrigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit ng drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to our highly anticipated year-end celebration. Tonight, we gather as a unified force, coming together under the theme, celebrating the joy and thankfulness as one team and family. It is our utmost pleasure to stand here with you tonight and extend a warm and heartfelt welcome to each and every one of you. At the heart of our success lies the profound goodness of our Chief Executive Officer, Dr. Ramil Uy. We have been able to touch countless hearts and make a tangible impact in our communities.
this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Every end of the year, I am really making a tremendous effort in gathering all of you under one roof, because I want to see how my people grow over the years, how we fared in life, and how my family expanded. I can't take it in. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. In moments like this. We have achieved more, and that is because all of you who are here right now have contributed your efforts and passion towards our company. The abundance of blessings, everything. That is why I am always sharing it back to you, and I always make sure you people enjoy your stay here in my company. We never get this far. We live for moments like this. Come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. Come alive in moments like this. And again, I want to thank you for all you have done to make Clinica 5K Rayo a successful one. Let's go break some leagues and count more years of celebrating events like this, 20 years or more. A pleasant evening, everyone. So hold up the light, burn a hole in the night. When we are here, when we are here, moments like this. Moments like this. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. In moments like this. We come alive in moments like this. Moments like this. Moments like this. Why don't you give love on Christmas Day? K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pangalagad. Aton nga oras karon nakalabor kita sa 49 minutos na nakaligad sa alas 10. Na tuyo ka K5 Andre? Ako na tuyo man. O kano do wait sa kondisyon subong K5 Andre no? Oh, ano abi kay ga kalma tabi. Ay Christmas sabi ni peace lang ni pirmi peace. Damo klase peace mong mayara nga peace nga kwan nga ginasugba. Mayara peace nga
Inang ano gani sa iligay no ang peace nga kuan man. Inang kuan gali nang ano gani naman nang kuan himaya na. Tapos may ara man nga peace nga kuan ara sa subdivision. Peace 1, peace 2, peace 3. Ape parar ka mo dai masaot ato ragsoyo. Siling ni Buni Sumlinggol niya saot kuno sila sa turagsoyo. Si Catherine Suwada mayong gabi lang kay Beng Mariket niya. Good evening Ma'am Luna Mundido mayong gabi kuno sa tanan nga mga grupo. Sa kay Helen Morales da mayong gabi man. Kay Kalumno Hazel, good evening sila niya Sir John watching from Hong Kong. Sa kay inang Fred Pasgala Jocampo mayong gabi man. Kay Ralph Espinosa, good evening. Rex Mansuito mayong gabi. Kay Luna Mundido mayong gabi. Binja Astorias, good evening. Regalado Peter, good evening man. Sa kay Jobert Carabuena. Kay Mimay Lumibaw. Kay Narciso Bolivar. Sila niya, good evening Idol John. Pa-shout out sa family Bolivars kag dayot sa lingkod. Sa kay Rose Hardinico Luda. Sir Pascuaco. Okay Pascuagi lang na. Si Kwanisa, si Bilyabel. Sila niya, na-miss mo man ko maglantaw John Kapulo. Tawin, na-miss gid dapat gabi-gabi ka di. Hagaron mo si Kwan, sino ganitong kontrobersya, sino ganito? Si Sharika, si Shakira, ano gani? Kasira. Rakisa gali. Agara si Rakisa mlantaw de. Di ba best friend ni Rakisa ni no? Si Bilyabel no? Sila niya, shout out Danay Kapulot. Sobra ka manimo do. Kung maghambal ka do, pamatyagan mo do. Ido man mo, kagisangin na address ba? Dapat ma-address ka man. Nato mambal ka nga inang K5 John Kapulot. Namo na bala, hindi kay ma-shout out Danay Kapulot. Madop matyagan. Budara ako, baro ka matimo man do. Hindi na ningi mo nga GMRC man. Bigamit man kung kaysa GMRC, abi naton mga Idol John na okay lang na no. Kuan ni kay mudro-diretso man ba? Sige sa kay kuan na sa kay Bilyabel, mayong gabi shout out. Upon si imo miga nga si Rakisa. Si Remigio tayo, Idol Waswas, good evening. Kay Fred Pasgala Jocampo, good evening. Sila nga parihogit siya kakilala mo nga dapuga John. Sunod sa uyog. Kaya sa family Babaw da no. Sang mulo may gabi. Kaya Novian Bahadi, tutoy sa kadlaw kaya nga ako nga kalo to nabilin to sila nga balayo. Kasi ila gali nga karan ano. Kay Sanel Abayon Kuyuka Domingo. May gabi man. Kay Nen Fatahala. Good evening sila niya. Pa-shout out ko no sa family Banyas, Dagsan, and family Abayon Kuyuka Domingo Bansales sa barangay San Antonio, Barotac Viejo. Okay. Kay Richel Rojo, mayong gabi man. Kay Bani Tunocante. Mayong gabi, Sir John. Patamyaw lang sa taga Paraiso, Kubay. Haro, always kami nga diri nga nagapamati sa K5. Merry Christmas, Sir John. Same to you. Sa kay Christopher Montaño da, good evening K5 John, Aluhado Kapulot. Sa kay Roland Flores Tumulto da, Merry Christmas, sir. Sa kay Marborca, may gabi. Kay Los Biminda Makilan, watching from Hinigaran, Negros Occidental, good evening. Good evening, Daya. Sa kay Ilem sa Bisin Badon,
Mayan nga gabi, DJ John, watching from Hinubaan, Negros Occidental, pero damo, tas ang mga kwan ba, sang mga listeners sa Negros ba? Kay Emilita Montelibano Gonzales, good evening, Idol John, and advance Merry Christmas. Okay? Sa kay K5 Edmar Liquinyada, good evening man, and sa mga followers naton sa K5 News FM Pasig City, good evening. Kag sa mga inang ang aton nga K5 News FM inang kwan naga-monitor man, nagasunod sa aton K5 Andre, ang sa Sara, ara man sila, okay? May gabi sa mga taga K5 na listeners ang K5 News FM Sara. May gabi gid. Kag dira man sa kwan sa Kalinog, sa Miagaw, sa kay Serto kayo John Ditanoy da may gabi. Kayo, kamusta ka naman? Daway kay subong gapa kwan, daway kay subong dili ka makita subong sa kwanaw. Sako siguro ay. Sang pamaskwa, okay? Ready na kamo? Para na kamo kay masaot sa kay Nonoy Dars sa Hikana. Mayang gabi, Idol John, masaot na ta, Idol. O sige Sa kay Nilos Indencio, Amalia Nilios, good evening, Idol. Pulaw ta, Ubra, Pandisal. Amo na yang manami. Bilinan mo ko daha kay Hiram Usanta. Sa kay Romel Bilibuon, Bundada, mayong gabi. Sila nga, to my first counselor of Iloilo City this coming 2025 midterm election. Good evening, Idol. Watching you live from Barangay Rima, Rizal. Please greet Bunda and Libon family. God bless, Idol. More power. Ayos. Ori na kamori, di na. Masao ta. Kay kiay tanay para madula Toyota. O plastana. Ori day. Fire!
Mayat ang kamot kagang nga baga. Ang balikawang. Nahimik kag hamili. Sa saan mo pa magbalik ang mga tinion. Naliwat ko makita ang yuho mo sa akon. Ando raw walang hayhan o dalam ko hanon. Yagtong aton kugma na walay kamatayon. Daw kainis ang araw kagdapyas ang balot. Angin pukaw mo sa dughan ko nga nagkakatulog. Kung liwat papilion sa apuntang ko, wala nang sinipan ikaw kitlang palangga ko. Sa saan mo pa magbalik ang mga tinion. Naliwat ko makita ang yuho mo sa akon. Ando raw walang hayhan o dalam ko hanon. Yagtong aton kugma na walay kamatayon. Kainis ang araw kagdapyas ang balot. Angin pukaw mo sa dughan ko nga nagkakatulog. Kung liwat papilion sa apuntang ko, wala nang sinipan ikaw kitlang palangga ko. Wala nang sinipan ikaw kitlang palangga ko. Ow! Ow, ow! Wow! Ow! Row! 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 Ah, taghol. Ayos! Te, dula tuyo nyo. Siling niluna mo didol niya. Wow, idol. Dula man tuyo taba. Mugid. Papadula tuyo niya mong. Oh. Sakay Dargel Hikana. Niya ko rin mga idol. Ginatamya ko lang ang mga Hikana family sa Kabasi Gimbal. Kag sa Igtubli Tubungan. Kag nagapamatigid kami subong ni Toto Darren, Nonoy Dars, kag Inday Rachel. Okay? Sakay Papa Flo. Niya naka-hook up kami sa imo, Sir John. 88.7 Sara Iloilo, loud and clear kadire sa Quinto Distrito. Amon na iya. Si Papa Flo, kilala mo ni Kipay Bandre? Tsura ya do si kuano do si inang kilala mo tong boksidor bla na nagtumba sa kay Manny Pacquiao? Si Marquez bla? Mo nila gadwa tsura ni ni Juan Manuel Marquez mo. Nagtumpi ang naglipong bala kay Pacquiao. Papa Flo, may gabi lang na. Kay sa mga grupo na sa may K5 News FM kwan ng Sara Iloilo. Sa kay Miss Katilim, yan ni how Mr. John, sorry I'm late. How's everything Mr. John? Hope is good and have a blessed Monday.
To everyone, ba nauli si Miss Cathy Lim. Way kasao to ragso iguro na nung What happened? Why are you late? Don't worry, it's okay. Importante nakahingabot okay? Sakay sino pang way tadi mabasa? Way naman, no? Wala, sige. Robert, kita magbalik sa pagkuha sa mga balita kay informasyon nagika na sa ato sining mga K5 Patrol Reporters. Diri sa ato sining pagpangaraga mga detalye na sa mga balita. O sa kay K5 Aaron Lloyd Rifoyo sa ato sining patrol. Mga K5, daligid lang. Balik kay kita dugay sa ato sining mga information. Pagkatapos sa ato sining mga pila ka mga commercials. Ang balita nga inyo batayan ang buylugman nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, naka-detox ka pa. Mga K5, kabalo ka mo kung nga detox ka mo. Kaya mo ni siyang natawag naton nga healthy coffee. Nga Klinika DTX Coffee Mix, mga K5, may-ari ini siya sang chia seeds extract powder. Mayara man siya nga ampalaya extract powder. Kag magluwas sina, mayara pag siya nga inang di sugar cane extract powder. So amo ni siya ang kafe nga healthy. Bangod kay gina-detox ka pa. Naga-kape ka na, naga-detox ka pa. Kag nami pa ninyo sining kwan nga pagpamuhin. Kay naga-kwan ini no, naga-solve sa ato nga problema sa constipation. Mga K5, Klinika DTX Coffee Mix. Naga-kafe ka na, naga-detox ka pa. Kag-ari pa yun ang pinaka-the best, mga K5, Kay nga samtang nagapamati ka mo sa K5 News FM Iloilo, like for example, sulit kabi nga tagpalamati, no? Nga wala halin-halin ang inyo sining radyo. Kang nagatutok, permi sa K5 News FM 88.7 Iloilo, mga K5 FM band. Kag kunwas nga madakpan ikaw sang sang ato sining nga mga manugdakop, isa na diri sa Burning through the years. Si K5 EJ Cordoba. Pag madakpan ka mo ni K5 EJ Cordoba, pero hindi ka mo magkabalaka, hindi ka mo magkahadlok kay nga, hindi na ka mo magkasasan. Hoy! Bugtauron, magbararango na ka mo! Pag madakpan niya ka, magpararigos na ka mo! Ikaw sa isa ka box. Kami mo tinabat yan na. Oo, kami mo mati, maganisa ka kadlalang nga niya ako nga paglang asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, Lapas, Iloilo City. Permigid nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa akong speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukat sa programa sa K5 News FM. Asa sa pagtulog, bisan sa damgo gani namon Sana matripol kami ka Suryana kami nga may sa damgo ko mo ni next so pamatsaga ko duga pwede reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo, nanamian ako kay ginaknalit sa nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw mayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kray ang mga lingwahe lagal hindi ko abi kabalogin magkray. Pero manami bala sa Balasagon. Ibisan din ka. What's ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. Makabakal diri sa may tupad lang sang Robinson's Haro. Ang exact nga lugar is kilid gid sang St. Robert's International School. Na direct kamo kadto mga K5. May discount. So ang na-excited sa akon kada mamati kada bulan is ang papremyo gid ni Lower in nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri ma'am open na ang radyo ma'am tunuga gid ma'am i-connect sa amo ni siya ma'am sa connect sa amo kato ma'am ay mamati gid ka December 2024. Ayos, wala sige. Ang aton nga oras alas 11:10. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama.
hindi na. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinido wala. Aba, nalang. Oy, garap. Kilala mo atong mayor, Nay? Ang mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Mga jit-jit na yaman. Ready? Iwas mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige. Ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Ora, again. Oh, ara. Oh! Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano again, last? Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay, di top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Grabe sila kay guwapa, oh. Sa mga kutos. Okay. Kamu ang ma-judge kung sino taong. Oh, okay. Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang sa akin pa mo. Okay, okay. Isipon namon, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag niyo mag-iisip lang sa mga pumuluyong kami nalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bugay sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Sis lang ang bilog. Sis lang ang padalaga. Contestant number 2, Nanay ang Tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Durisha. 16. Anda, ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nino. Mga batong kasang isang box na DPX Coffee Mix. Gabi. Uy, ito ka ng alam, ha? Mga batong na panginsang Pisos! Bakalay suwag na. Ay, nakadlaw siya. Yung mga piso ganihata, nakadlaw siya. May piso ba kayo suwag na suwag? Aray. Awan. Udap tipwel. Tipwel ang tubig. 100! Tumutubog, pasakay. Yan, pasakay na. Tara-tara na. Ini sa ikon mo lang, binog. 200! Lupat-lupat pasakay. Enjoy ka. No. Ano ba yan? Tukakapoy niya ako. 300! Na pagpati mo sa lagbong ako mo. 400! Kami? Tutuha. 500! Lipay mga... Lipay sa imo. Wow! Ano ba ang sa lipay ko sa FM? Okay, liwaton ta hambang naton hep-hep lang pero ang bata K5 News FM. Ang K5 duwa ka palakpak sa dalom. Ang News FM bayaw sa babaw.
nanay kasi nag-report na nasa. Oo. Okay. Ano to? Ang kipay mo sa babaw. Okay lang nanay. Wala problema ba baka mangyabot. Sige ha. 1, 2, 3, go. News FM sa dalaw. 1, 2, 3, go! FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga ng aton nga oras karon na kalaborita sa 19 minutos na ang nakaligad sa alas 11 sa sining nga mga tinion sa iluhan na naton ng mga balita na kag impormasyon mga natipo na nga mga balita kag information kag mga detalye sa mga balita nagikan sa aton nga patrol upod kita kay ka-K5 Aaron Lloyd Rifoyo. Ka-K5 Aaron sa report o sa late o sa mga pila ka mga detalye na sa mga balita. Standby. K5 News FM Kampiyon Report. Sa K5 Zone, unahon taning balita naton nga nagluntad nga drowning incident sa diin. Duha diri nga patay nga mga minor de edad nga nagluntad sa barangay Puro 4 Pavia Iloilo sa Suba ini sa K5 Zone. Sirin ang mga biktima ang kilala kay alias Philip kag alias Francis, Lunsay, 13 anyos. Base sa investigasyon sa kapulisan sa K5 Zone nga naghinagaday ni ining apat tanan ka mga minor de edad o kontrariho nga 13 anyos nga maligo sa nasambit nga nga suba sa nga barangay. Sirin sa K5 Zone dungan man tosmaw sa suba ining mag-abyan. Sirin ining sa alias Philip kag alias Francis ang nagdiretso sa o kung nagpatunga, nagpadulong sa madalom nga porsyon sa suba. Samtang, ang duwa ni Kaminor ang nagpabilin ng iya sa kilid. Sa suno pa sa pulis, nga nakibot na lang ni ang duwa ka minor nga yara sa kilid, nga nagakapan-kapan na ining ilang mga abyan o kunang mga biktima. Kag diri na sila ginayon nga nagtawag sa bulig kag K5 Zone, kag ginrespondihan sa taga MDRRMO. Pero kag K5 Zone, nagsalop ini sila kag ginabanta ira sa 30 minutos antes na recover ang ilang lawas kag K5 Zone. Gindala pa ini sila sa malapit ng hospital o kondra sa may Western Visayas Sanitarium and General Hospital, pero gindeklara nga dead on arrival kag K5 Zone. Sa panaysayon pa sa pulis nga ining unang nga tion nga na lumos dira nga mga kabataan sa suba kag K5 Zone. Ginpahayag pa nga hindi sila kabalo maglangoy nga ka K5 Zone. Sa bahay naman sa K5 Zone sa Banwa sa Buenavista sa probinsya ng Guimaras sa diin may napilasan sa K5 Zone o kung igo sa tiyan ining si Michael Asusina 47 anyos matapos nagdapalupok sa posilang nga pakaisang barangay tanod nga si Meryl James Asusena 45 anyos dira sa may barangay Pinya, Buenavista, Guimaras, kaagahon sa Disyembre 14. Sa kay Police Captain Rene Mercado ang hepe sa Buenavista Police Station, nga may namatyan ang o kung may namatayan ang magpakaisa, kagubog si Mirel o kung ang barangay tanod, sang natabo ang insidente. Base pa sa ilang investigasyon, nga luyag kuntani nga magsaway ni Mirel sa mga motorsiklo nga magahod ang tabutso, rason nga nagpalupok sang 4 ka beses kag daigo si Michael. Na-recover ang .38 caliber revolver nga may 4 ka fired cartridges kag naaresto naman si Mirel. Na padayon pa kag K5 Zone nga nabulong kung ginabulong si Michael sa ospital
Kaya napasaka na ang kaso bato kay Merel ang illegal discharge of firearms sa idalom sa Republic Act 10591. Samtang kay K5 John sa injury nga na angkon sang iyang pakaisa ang magasettle na lang sila kay K5 John. Sa piyak nga bahin sa balita naton sa Iloilo City Police Office, 3 dari ka mga police station ang ginpasidunggan sa bangod sa ilang panikaso kay K5 John. Ang mga police station o kung naging pasidunggan sa ICPO, ginihiwat ni sang during sang flag raising ceremony kagina sang aga sa diin o konsuno sa ICPO nangin awardee ang Police Station 10 tungod sa mataas sining accomplishment sa illegal nga droga. Kaya ginapamunuan ni Police Captain Val Cambela mo ang officer in charge. May mataas naman nga accomplishment sa illegal gambling ang Police Station 6. Kaya ginapamunuan ni Police Captain Benji Dicen ang OIC. Samtang ang Police Station 4 naman ang may mataas nga accomplishment pag-abot sa wanted person nga naaresto nila sa pagpamuno ni Police Captain Ryan Christ Inot among OIC sa humalin sa Nobyembre 24 tubtob 30 2024. Ang ini nga seremonya kay K5 John ang ginapangunahan ni ICPO Director Police Colonel Kim P. Iligada kay K5 John. Mayo kay May nakatilaw sila sang sang award. Yes, kay K5 John. Ano ang nag-award sini sa sining 3 ka mga police stations naton? Ang Iloilo City Police Office kay K5 John. Okay. So anong mga awards nila? Ano baton sang sining 3 ka mga police stations kini? Ang amoning award kay K5 John ang certificate of recognition sa 3 diri sa ila kay K5 John. Kagat mo ning ginihiwat kada flag raising ceremony kay K5 John kaya gina-monitor gini sang ni Colonel Ligada ang ining ilang mga accomplishment pag-abot sa mga wanted person, illegal gambling, mga drug bypass operation nila at kay K5 John. Certificate of recognition lang, way gida sa bisan pang bakal-bakal ang litson sa Christmas party, way ged. Siyempre mayara kay K5 John sa gini ang nakuha sang Police Station 10 sa K5 John kay ang sa Police Station 10 sa K5 John ang kitagid ng K5 News FM Iloilo ang nagaupod gid sa drug bypass operation sa Police Station 10 kay sila ni nakakuha sa uling quarter kay K5 John sa may pinakadamo nga accomplishment sa illegal nga droga. May litson kay K5 John, litson ka pang imbitar sa gani kay K5 John nga mag Christmas party sila kuno. Oo. Makakaon to kuno? Sang ano? Sang litson. Hindi ba lang Police Station 10 hindi blara na sa may sa may barangay Tansa Esperanza? Sa San Rafael Mandurriao ni siya kay K5 John. Sa San Rafael Mandurriao gali na yan no. Sa kay gali sa kay Val Campbell. Yes, kay K5 John. Ang award nila may certificate of ano gani na sa recognition kag may ara pagid nga pang inugbaka litson. Yes, kay K5 John. Wow, mayad. Yes. Tibisan talinga lang makaambit man tadaguro Yes, kay K5 John. Galing may litson man tas pizza 22. Yes, galing kay K5 John. Galing basi kumatamaan tabarasang mantika kay K5 John. Tani. At iway man na problema bisan matamaan ta sa mantika. Total may ara man ta nga klinika di Tribayo, may klinika DTX 500 gina detox man kita sina, no? May DTX 500 ta may TC tanano pa na sa way gina. Way na hindi nakasarang mga mantika na sa lawas ta mataltal magyapon na. Hindi bla? Yes, kay John. Tip san umo ya pa pamantikaon ng hingod-hingod ni Maninoy mo? May tidos kang kung saan o kay K5 John may mantika nga available. Galing. 22 lang din ning but ko silingom bala si Ihada saan o kamo mapakaon sakon sa hingod-hingod nakon nga mabasang hingod-hingod ko. Dugay pa. Mga 7 years after Maninoy pa. After 7 years pa. Makatapos ka eskwela pagkatapos mangin abogado ka na mo na. Yes, kay John. Sige. Oy, kunanay itapusay ng handom sa kabuhi
Yes, good. Antes nga mag-settle down kay para nga para nga hindi na kumasagi pa kay ma-problema ko basi pila kadlaw bla sang inang sagod sa mga apo tabla. Kasi blaway karan unon apo ta man ba't siya maninoy mga apo mo to ho. Siyempre obligasyon ta na kung pananglitan nga magutuman mga apo ta. Eh siyempre mga ihado ta kamo kag ihada. At na dapat sitol gid mayo ha nang kuan na dapat tapuson gid ang tanan-tanan antes mag-settle down ha. Yes, kopya gid sa K5 Zone. So muna dapat kay para nga bahala na da hindi ta makakaon na hindi anay mag mantika hingod-hingod ta importante ti kwan natapos ang tanan nga mga handom. Yes, yes. Te ang mga kwan ang mga pulis tani san o kuno ila Christmas party to sa kwan sa ano ganinyo sa Station 10. Sa Station 10 kay K5 Zone wala pa sila sang tentative date yet. Pero way pa. Ng aton nagamuno ng aton nga mga abyan dito nga mga intel nga si Kumiara na matambong kita kay K5 Zone kad ang sa Police Station 4 kani kay K5 Zone nanday Police Captain Inot kaginalang gid natapos kag di naghapon-hapon na katagarin nagkadto kay di may klase kita kaina kag sa buwas gali kuno kay K5 Zone Christmas party sa nga ICPO. Ang sa Iloilo City Police Station? Sa Mayor gid na K5 Zone sa headquarters Iloilo City Police Office. Yes, ka K5 Zone. Sa kay Police Colonel Kim Ligada. Yes, ka K5 Zone. Ti may litson man to? Amo na ang panahon naton po sa K5 Zone kung mayara sang litson na. Kung may litson makadto kato kay pamantikaon ta man hingod-hingod tabla. Hindi, joke ko lang Sabi nyo sakop la kaon litson gid way makapiknit lang ko mga tatlo kahiwa okay na ko na yan. Ayos. So ala sige Tano pag iba nga mga balita pagid. So para kay K5 Zone nagabantay kita sa palibot nagaroving kita kung anong mga managmi nga mga balita karon pero so far kay K5 Zone katawhay gid sang aton nga palibot pero take kon wala gid ma-check kita kung may mga may nagaposisyon sang ito maging lusong sang ilang nga mga bana misis abi nga nagkaradakpan abi ko na gin ko na da abi ko na yang sa Garden of Love na abi ko na gin butangan na da suga way pagali. Naglibot sa K5 Zone kita lang isa kay na pero ti bisad nga daw gina nervyos kita basi kontok buon kita dito sa kama-kama pero naglibot kita dala aton nya kamera samtang nagalay ang kun mag-aagi ka sa pathway gid nga palapos dito sa Esplanade 3 pagpalapos dito sa may diversion na K5 Zone masanag kagay mayara sang mga solar lights bala K5 Zone pero pag abot mo diya sa mga kahilamunan amo to na siling ni Mr. Oldarico Garbanzos nga butangan nila sang sang suga na parang mga hinamon nga madulon pero wala sa gyapon ni K5 Zone naglibot kita ginsundan nato ng mga banas dus ko ka K5 Zone ang mga banas to kaga mga portion do makita mo bala nga nagkalahapay na ang mga hinamon may mga agho nga nagkalabali kag mayara nga daw ginpahayag nga ginaposisyonan gid sang nagatanyag sang hingalit nga kalipay ka K5 Zone. Okay. Yes. Wala ka K5 Zone. Amo to ka K5 Zone ti ginakatuan naton hindi parang sa mga tigpalamati naton hindi parang mangmarites kag disturbohon nga nagahingalit nga kalipay kundi ipaybalo sa aton nya tigpalamati nga aton nya public places hindi balabuyan ako nimuan sa kabastusan. Kinanglanon gid K5 Andre, K5 Aaron, kinanglanon gid disturbohon kay hindi gani pwede lugar da, hindi gani pwede. Yes. Nagkanto kato ang purpose para disturbohon sila. Para dakpon sila. Kung makinadakpan sila ate kundi namin hindi kasi sila hindi pag-disturbohon na kita mo gid nga gahimo sa katuntuhan nga hindi pwedeng lugar da, hindi mo papag-disturbohon. Bakula. Hindi lang ta manakit sa K5 Zone. Hindi lang kita manakit. Tiway mo kung nagambal nga sakiton mo sila bakulon mo sila sa mga sugilanon nga pagpaathag. Ay
Do pigad, do subunga po niya kakipag zone. Pathagan na to na kabalo ka mo nga ini nga mga lugar, mga sir kag mga ma'am, mga sir kag mga sir, sir kag sir. Mga sir kag sir, mga ma'am kag sir. Ini nga mga lugar kabalo ka mo nga hindi na di pwede kay public place na di. Makahatag ka mo sang iskandalo kag alarma sa mga pumuluyo. Hindi na di pwede, abe, kung amo nga mabutang nga kinanglanon yung nga maghimo, sinisang amo nga butang, pagkadto ka mo to sa mga lodging house. Uli ka mo sa inyong boarding house, inigani, sulod ka mo sa kwarto, kag dito hala tuluhin yung nga kubyal. Pero nagig ka mo nga, ini nga lugar ni, hindi na di pwede, kay public places, ina di rin. Amo na nga klase sa mga inang bakol nga mga sugilanon. Pero paglaga mo ito ginada, why ka man sa minadakpan, why ged? Why kita sa minadakpan ka K5 John? Ang nakitaan lang to mga wet wipes, mga sunod sang wipes, may karton sang kondom, may mga plastic bottle sa K5 John. Kada mo sa basura nga dito nga area ka K5 John. Sige, mayo kay. May kondom pagabilin to? Karton nila ka K5 John. Tutoy kadlaw si Madam Hazel Mayer dio. Hindi ka bali, siya hindi ka bayad ng 150 kwa buong kumapilas buli mo. Ay Maria Ihunis tiga na po ni Santissima. Damo ka mga lugar nga kalatuan, ni damo man sa mga lodging house di galing kay base bala kun kulang lang budget bala base budget bala 150 lang gid bala. Base bala sang wala budget pang kuanaw pang Katrina. Ay sos na ano magaminyo man. Binugan na kamo labi de sang sagi sang palayag-layag da kag patuga-tuga da sa Garden of Love la kay gali kay kabat kay nakakita nyo nga ngalan niya Garden of Love nagdra kamo inyo naglabing-labing nga mga yun kaka kamo. Maria Ihunes tiga na po ni Santissima guro ka extend food supplement for men kamo ay. Patay nga tong karo na sang mga tarugtog nyo da. Sige. Kada gabi-gabi i-check na sila para nga magparalagyo na lang na da. Kipay Baron? Sige. Yes, kakipay Zone, temo naton nga assignment kid. Kutob sa mga madulom nga lugar nga ginakabing naton nga pampubliko nga lugar nga madulom. So yun gid naton kakipay Zone i-check naman kung meron na mga kondom, mga wet wipes. Kag mag-remind kita sa aton nga publiko nga hindi na ka nga isang hilimuan sa nga kalaswaan kay K5 Zone. Okay. Kay K5 Zone, ini nga mga balita sitwasyon ginadulong gid sang Kalwan sang extend food supplement for men nagahatag gid sang kabasko kusog sa 8 por 12 nga balbakwa ni Mister agod nga mapalipay si Mrs. kag mabasa ang iyang panggirahan. Hindi lang sir kapabaskog sa aton nga balbakwa kundi panaming man sa sang blood circulation agod nga marikawan ang baratian sa korason. Mabakal sa may klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Emil Itang-Oy. Gikan rin sa may area sa Napas, ako naman si K5 Aaron Refollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM, Kampiyon Report. Nabatean mga ka-K5 ang report kag informasyon na gikan kay ka-K5 Aaron Lloyd Refollo. Nakadala sa aton oras 36 minutos na nakaligad sa alas 11. Sa ato sila nga pagpangalagad. Last naton nga komersyal si Bubo Subong kay para nga pagkatapos ni mapahunay-hunay naman ta. Klasik sa chimpo no? Mga ka-K5 daway lang balaan tapos sa mga programa tao. Mga ka-K5 may gabi anay sa ato sila nga mga iban nga mga followers sa kay Divine Grace sa Laanan, sa kay Samsam sila nga shout out anay sa kay Mama Janet. Thank you gid sa kay Jocelyn Francisco Chavez. Good evening ka K5 and to everyone watching live from Bacolod City. Okay. Sa kay Samsam, sila niya good evening Idol John. Happy Monday lang dira. Kay Jocelyn Francisco Chavez, sila niya shout out mayang gabi. Sa kay Janet Chavez Kume Chavez.
sa utod kuda sa mulo si Leo Francisco and wife Maricor Francisco kag sa mga kahinablusan ko dira. Okay? Halin sa kay Jocelyn Francisco Chavez. Sa kay John Cesar Abante, good evening man. Kag sa kay Divine Grace Laanan, kay Susan P. Siscar. May gabi Idol John, God bless and be safe always. Sa kay Madam Hazel Mayerda, may gabi lang. Nga nagapamati man diri sa ato sini nga pagpangalaga. Ayos, so ala sige. Ang mga balita ang inubatan mga ka-K5. Ang builogman nga ginadulong na sa inyo sa kaluan sa Klinika Extend Food Supplement for Men. May makakaklabuwas ka nga nagabuli gini para sa malawig nga resistensya sa lawas ang sa ato sining mga kalalakinhan. Nagahatag sang extra stamina. Ang madugay nga stamina sa ato sining kagalingon ka nagapanami sang blood circulation mga ka-K5 sa ato sining lawas para nga mangin manami man ang epekto para sa ato sining nga mga mayor kag mga gagmay nga mga ugat. Ilabi nigid ang mayor nga ugat. Ang nami sini kay manti pure ini siya nga natural. Okay, 500 wala ni sa sang side effect. Ang iya sini nga epekto ang mong frontal effect. Frontal effect. Nagatong karo kung makakita kontra. Amo na siya ang resulta kung kita mag-inom sang Extend Food Supplement for Men mga ka-K5. Ang Extend Food Supplement mabakal ninyo sa tanan nga mga butika nationwide, sa mga butika lapit sa inyong lugar. Kag pwede nyo man mabakal ini sa tanan nga mga klinika di alternatibo, Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Ohi. Ang aton nga oras alas 11:39. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, kumato siya, siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako na eh. Hindi ako na ka... Ano? Wala ba? Tabos ako na... Luha ito, luha ako. Habi man ang pasko. Ngayon na, kadaan ako na. Sadya ko kanina, kabato na ako na. Tao, happy birthday. Sana malala ako na pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon.
din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulok-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Mag-ina pa ngayon nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pilaman katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages.
Noong nakaraang taon sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton sining mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa Lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Kaya pang bunyak, man kasi kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtauron, magbararango na kamo, magpararigos na kamo. May mo ginabat yan naman na. Oo, kaya ko matim na ganito sa kakadlaw lang ganito ako nga ako lang asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers, nag-start sa Barangay Banuyaw, Lapas, Iloilo City. Pero may nga nagapamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Isa sa tripon kami ga Suryana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex o pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. So, nanamian ako kay ginaknalit ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya ang mga lingwahe lang hindi ko abi kabalogid magkraya. Pero manami bala sa Balatsagon kay bisan diin ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5, diri sa aton nga pagpangaraga ng aton nga oras karon. Nakalabor kita sa 51 minutos na kaligad sa alas 11. Sa iban pa naton nga mga balita ka informasyon nagikan na sa iban pa naton nga mga K5 patrol reporters. This time i-check naton karon mga balita na ka information nagikan sa Iloilo Provincial Capital. Upod kita kay K5 Alex Escalante, ispe pasaran sang resolusyon ang mga problema nga nakita sa Ungka flyover kag ipakayo sa DPWH. Pakayo na ida mo project kula humandaan. Ay sorry. Kalma. Peace. Yan ba detalye sa mabalita upod kita kay K5 Alex Escalante nagikan sa Iloilo Provincial Capital. K5 Alex sa Kampiyon nga report. Stand by. K5 News FM Kampiyon Report.
Plano nga pasaran sang sangguniang panalawigan sang resolusyon ang makita nga problema sa ungka flyover sa patigayunon nga committee hearing. Ini ang ginpahayag ni 2nd District Board Member June Mondihar sa interview sa K5 News FM Iloilo. Sunod kay Mondihar, ang armas sang provincial board sa mga issues amo ang resolusyon kag mga ordinansa nga mahimo mapasar kasunod sa mga issues nga madiskobrihan tion nga nagapatigayon sang hearing kag deliberasyon. Dugang pa niya ang resolusyon o kun ordinansa nga mapasar ang magamando sa DPWH nga kayuhon kung anong dapat nga kalayuhon agud nga masiguro ang safety sa mga motorista kag mga pumuluyo nga nagalabay sa flyover. Madumduman nga nagpatawag sa isa ka committee hearing ang SP angot sa nagkakalhulog nga debris sa ungka flyover nga hiwaton subong nga semana. Ang ini nga balita nga nadulong sa inyo sang MyTC ang mas ginpabaskog nga vitamin C. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Inisi ka K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 Night Watch June Alojado Capulo. K5 News FM Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5 ang report kay impormasyon nagikan kay ka-K5 Alex Escalante. Nakadala sa 53 minutos na kaligad sa alas 11. Sa sining nga meteron sa ilo kita sa iban pa nga mga balita nagikan naman ka sa City Hall. Kung kita kay K5 Jenny Kauyunan ang mga ticket ko para sa dinagyang pwede na mabakal sa online wa. May online na. Sa una kuan gina ng hatagay gina tubangay gina no. Mga K5 dapat face to face kinang bakla na isang ticket. Subong pwede na sa online galiwa. Yari mga detalye sa mga balita upang kita kay K5 Jenny Kauyunan. K5 Jenny sa Kampiyon nga report. Standby. K5 News FM Kampiyon Report. Kay K5 June sarang na mabakal ang tiket para sa dinagyang 2025 online umpisa subong adlaw Disyembre 16. Ini ka K5 June ang ginanunsyo no sa Iloilo Festival Foundation and Incorporated o kun IFFI. So sa IFFI K5 June nga ginhimo nila nga online ang pagbakas ng tiket agos mas mahapos ang pagbakas sa ila sang mga malayo sa Iloilo nga gusto magtanaw sa highlights sang dinagyang festival sa Enero 20 sa isa. Dugang pa niya ka K5 June nga madasig lamang ang pagbakas ng ticket online kag limitado lamang tubtob pulo ka ticket ang sarang mabakal kada transaksyon. Sarang mabakal K5 June ang ticket humalin 2,000 tubtob 2,500 ka K5 June. Report nagikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Ayos na. Ati sige mga ka-K5 daw alang-alang ng Chimputay mayong kuan gali no. Dali lang. Ari aton patulog mga ka-K5 Ginatamyaw gali anay sang mayong gabi kag malipayon nga pagpamati si Marco Pastor Aristusa. Good evening. Kay Mylene Digala Gonzales, good evening man. Kay sa kay Blair Matoliano. Mahal kita, hindi ko lang naipakita. Ngunit dito sa
itatsyempo diri sa aton nga pagpangalagad sa ngalan sa bilong nga puwersa sang K5 News FM Iloilo. Ako naman yung ka K5 June Alado kapulot para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang himpilan na